Salmo 67, ambahanon para sa pagpasalamat. Kaluy kami, O Diyos, kag bendisyoni kami, ipakita sa amon, agud mahibaluan namon ang imo kabubuton, kag ang tanan nga kapungsuran magakilala sa imo, kag ang kaluwasan. Kabay nga ang katawan magdayaw sa imo, O Diyos. Kabay nga magkasadya ang mga kapungsuran, kag magkanta sa kalipay, kay ikaw magahukom sing matarong. Kag magtuytoy sa tanan nga kapungsuran, kabay nga ang katawhan magdayaw sa imo, Diyos. Ang duta magatubas, ang Ginoo magabendisyon sini. Ang aton Diyos maghatag sa aton sang kaayuhan, kabay nga ang tanan nga tawo bisan diin magtahod sa